May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubatian nyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Duha ka mga insidente sa landslide gin-report, isa sa Sagay, isa sa Talisay, isa Pilason. Pamilya kaging strafing sa La Castellana, nasalaan lang sunod sa PNP. Mabunog ka ulan, nagresulta sa pagkansela sa klase sa Negros Occidental. Carjack arrest ang gikamatay sa swimming instructor kag hindi pag-ipit sa coral reefs. Kag sa good vibes, kontrobersyal nga halayan nga esplanade, himuon nga playground kag area para sa mga vendors, inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, cancellation of trips ang ginpatuman sa puerto sa San Carlos City bangod sang mabalod nga baybayon. Mga alas 9 pala sang aga, gin-cancel na ang biyahe sang isa ka passenger vessel halin sa port sang San Carlos City. Sandig sa Sea Travel Advisory sa San Carlos City DRRMO, gin-cancel ang tanan nga mga biyahe sang sakayan halin sa seaport bangod sang mabalod nga baybayon. Kadungan sang suspension sang trip sa San Carlos City, gin-suspend man kaina ang biyahe sa mga passenger vessel halin sa Guimaras. Suno kay Coast Guard Western Visayas Operation Chief Commander Jansen Benjamin, ginabisuhan nila ang mga sakayan nga may kabugaton nga 250 gross tons panubo nga ipaiway anay ang biyahe tuga man sang low pressure area. Sila nga hapon nagbalik na ang biyahe pero padayon nga nagapangabay ang Coast Guard sa mga mananagat nga ipaiway anay ang pagpalawod ilabi na nga malain ang tiyempo epekto sang LPA sa pungsod. Sa number 9, ginaprubahan na sa kahapon sa House Committee on Local Government ang bill nga nagadihon sa Negros Island Region na nagalakip sa Siquijor. Si 3rd District Representative Jose Francisco Benitez ang nag-sponsor sa hagna. Nga gin-co-author naman sa mga kongresista sa Negros Occidental, lakip na kay Bacolod Lone District Representative Greg Gasataya, kag abang lingkod Party List Representative Stephen Paduano. Nakasaad nga ang Negros Island Region ang pagkatapuan sa Negros Oriental, Occidental, Bacolod City kag Siquijor. Mga tiglawas naman gikan sa Office of the President, Department of Budget and Management, Department of the Interior and Local Government, mga Office of the Governor sa Oriental, Occidental kag Siquijor, Bacolod City. Ang tanan nga elected members sa House of Representatives ang magaporma sa Technical Working Group. Ang TWG naman ang magaporma sa roadmap para mapahamtang ang mga institutional arrangements para sa NIR. Nalakip man diri ang mga pag-recommend sa Office of the President sa Preferred Regional Center, staffing kag budgeting kag iban pa. Sunod kay Representative Mercedes Alvarez, masunod gatikang amo ang pagpatuhoy sini sa Committee on Appropriations. Committee on APRO kami anay. After Committee on APRO, we will move to second reading, which is the plenary debates, after which third reading na siya. Muna be one by one, kami nominal voting ang members of Congress. The Senate is waiting for us to approve the bill sa lower house para maghihuman ang dito sa Senate. Then mabaykam kung may difference ang Senate version and ang lower house version. Sa number 8, 56.18 na cubic meters ang spaghetti wires ang nakuha sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod sa sulod sa duha ka bulan. Halin Nobyembre 10, tubtub Disyembre 29, naglabot sa 56.18 cubic meters ang kanamuon sa nakolekta nga mga nagalaylay nga kable sa Task Force Spaghetti Wires halin sa Dalan Magsaysay, Araneta, hasta sa Gaisano City Mall area. Nalakip man sa ginpang lalas sang Task Force ang mga spaghetti wires sa area sang Barangay Villamonte, shopping area kag sa Dalan Lacson, antes sang Robinson's Place, Bacolod. Ginapaabot nga sa sininga tuig matigayon ang donasyon sa mga nakolekta nga mga wires sa mga telecommunications company sa syudad nga ihatag para sa mga mangunguma sang syudad. Ang mga wires ang ginahimo nga latayan sa mga pananom sang mga mangunguma. Sa number 7,
Duha patay sa separado nga shooting kag stabbing incident nga naglutad sa Bacolod City sa kahapon nga adlaw. Patay ang isa ka security guard matapos iniging tiro kagabi samtang nagapapuli sa kilid sang dalan sa Puente Vella Subdivision sa Barangay Takulit. Ang biktima mo si Joser Harabilia, 51 anyos, kagwardya sa Bradco Fort. Sunod sa kay Captain Dax Santillan, hepe sa Police Station 6, nagalakat lang ang biktima sang ini ang gintiro sang sospek sa kaysa salakyan. Posible, may kaangtanan siya trabaho amo ang motibo sa pagpaniro sunod sa pulis. Parayon pang ilang investigasyon. Samtang patay naman kahapon ang 48 nga si Gerald Mirasol matapos sa ginpulihan buno sa mag-amay nga Sanday Bricks kag Rolly Domingo sa Purok Mahimulaton sa Barangay Banago. Sunod sa PNP, ginres bakan sa mag-amay ang biktima matapos nga maghibi ang 19 anyos nga si Bricks sa sila ang magsunluganay ni Mirasol antes natabo ang pagpamuno at large sa karon ang mag-amay. Sa number 6, swimming instructor nga napatay samtang nag-scuba diving sa Sipalay City ang wala na trap sa coral reefs kundi na cardiac arrest. Nasapwa na lamang ang nagalutaw sa baybayon sa isa ka resort sa Sipalay City ang 57 anyos nga rescuer kag swimming instructor nga si Henry Aguilion sang kahapon. Dead on arrival ini sa ospital. Sa inisyal nga impormasyon sang Coast Guard Sipalay, si Aguilon ang natrap sa coral reef, amo kun nga siya ang nalumos. Pero sunod naman kay Junilo Bugtae, ang head sa nga public safety kag Sipalay Emergency Assistance and Rescue Services, cardiac arrest amo ang gintunaan sang kamatayon ni Aguilon. Base sa findings ng City Health Office, posible suno kay Bugtae nga ginatake sa korason samtang yara sa idalom sang tubig ang biktima kag iniya nasapwa na lang nga nagalutaw. Hindi naman sa maano sina nga na-trap sa coral reef kay wala man na siya sa sa nga matrap sa coral. Oh, so buti nga noon may mga medical condition na nga daw iligid sa lawas siya bala. Sa number 5, pagpaniro sa isa ka pamilya nga nagasakay sa Innova sa Banwa sa Castellana, isa ka kaso sa mistaken identity sunod sa PNP. Duha sa mga sospek na aresto. Tigayon nga aresto sa La Castellana PNP ang duha sa 6 ka mga sospek sa pag-hold up kag pagpaniro kahapon sa Barangay Robles sa La Castellana kung sa diin duha ka persona ang pilason. Ang mga naaresto amo Sanday Rene Boy Abrico, 45 anyos, kag Agosto Tubong Banwa Jr., 29 anyos. Sunod kay Staff Sergeant Andronico Tribaco, ang investigador sa among kaso, positibo nga ginkilala sa mga biktima ang duha ka mga sospek nga kabahin sa pagpaniro. At large pa ang 4 ka mga kaupdanan. Nagadalagan kahapon ang salakyan sa mga biktima sa ginhali ini nga ginbalabagan sa mga sospetsado kag ginpaarakan tiro. Ila pa nga ginkawatan ang mga biktima. Paray nga ginabulong sa ospital ang mag-iloy nga Sanday Shem kag Chona Galimba. Apang dugang pa ni Tubong Banwa, mistaken identity ang natabo nga pagpaniro. Bungod sa lain kung tani ang target nga kawatan sa mga sospek. Gituad sa mga sospek sunod sa pulis nga isa ka Indian national amo kung tani ang ilang nga target nga i-hold up apang sala nga salakyan ang ilang na strafing. Kaso nga robbery with physical injuries ang ipasaka batok sa mga nadakpan. Sa number 4, declogging kag clearing operation sa 33 ka mga identified nga flood-prone area sa Bacolod City mahimo ma-delay bangod sang kakulang sang DRRMO personnel. Humalin sang nagligad nga tuig nga nangin masako ang declogging kag clearing operations ng katapos ang anti-flood control team sa Disaster Risk Reduction Management Office sa 33 tanan ka mga gin-identify nga flood-prone area sa Bacolod. Sunod kay DRRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, yara na sa 50% ang paghawan sa mga barado nga drainage kag mga alagyan sang tubig sa 33 ka identified flood-prone areas. Ugaling, sarang ma-delay ang declogging kag clearing operation bangod ginakulang sang personnel ang DRRMO. Sa 130 ka mga personnel,
May 23 na lamang karon ang nabilin nga personnel sang DRRMO. Makaligad man nga ginbuhinan ang mga job order workers sang syudad. Kaina nagsapol na ang DRRMO upod sa mga punong barangay agud mabuligan sila sa declogging kag clearing operation sa mga identified flood-prone areas nga nasakpan sang ila barangay. Kung wala kami tao nga sa lista, may mga tao kami nga sige siya on duty. That's why amo na galing na problema na paano na naman sa naman kayo volunteer wala. Kung hindi wala tayo stop ang declogging ba? Ang operations na? Wala. Ang flood? Wala tayo stop. Medyo delay lang siya. Temporarily subong kayo wala kita tao. Ang bilin sa amon subong is only we have only the regulars kag mga plantilla. Then kamay lang gid nga nasa lista pero wala pa man na sila appointment. Sa number 3, sa Talisay City, sa kabalay na guba matapos maglutad ang landslide. Isa naman ka bata ang report nga nasamaran sa amo nga insidente. Sa report ng City Disaster Risk Reduction Management Office, naglutad ang landslide sa sitio Kabakahan, Barangay San Fernando, mga alas 10 kinasang aga. Sunod sa kay Provincial Disaster Management Program Division Head Zefard Kailian, naigo ang balay sa isa ka pamilya rason nga totally damage ang ilang puluyan. Isa ka pamilya ang apektado kag isa ka bata ang nasamaran. Ini siya ang naginabulong sa Talisay City Health Office. Sunod sa kay Kailian, may naglutad man nga landslide sunod sa PDMPD sa Diversion Road, crossing Agustin sa Barangay Paraiso sa Sagay City. Ginpatigayo na ang clearing operation. Sa number 2, sa Silay City, sa Barangay Patag, mga nagapuyo sa landslide-prone area ang nagapangama na bangod sa sige-sige nga pag-ulan. May pila sa mga residente nga wala anay nagpauli sa ilang nga mga balay. May report si Romeo Subaldo. April 2022, may nagluntad nga landslide sa sitio Tayap, Barangay Patag sa Silay City. Sa likod lamang ini sa puluyan sa pamilya di Mapanag. Naab-ab ang duta sa likod lang mismo sa ilang balay, gani ilagin bantingan ng ilang balay in kaso nga magapadayon ng pag-abab sang duta. 30 ka mga persona sadto ang gin-evacuate sa naglandslide sa ilang lugar. Matapos ang siyam ka bulan, wala na sang banting sa balay sa pamilya di Mapanag. Ang kilid sa ilang balay, may mga bato. Inyang ginagamit sa paghimo sang pika-pika nga magasuporta sa duta para layo sa pagkatipag. Ang barangay ang naghatag sa mga materyales kag ang mga pumuluyo mismo ang nagabuligay sa paghimo sang pika-pika. Sa mismo ginagyan gani sa natipag nga duta, may natukod na nga manukan. Istorya ni John Dave de Mapanag, sila na lang sang iyang mga utod ang nag-aistar sa sining nga balay. Ang ilang ginikanan ato na sa ilang store sa kakulba nga basi, magtipag na maliwat ang duta sa sige-sige nga pag-ulan. Baan man eh. Nga, Hindi mo niya mapakatandaan diyaw. oo. Isa na pika-pika pa. Na ano din siya kung sigidan ulandan. Kani mama, mula na di ka taner mayo. Okay, nagapuli na lang. Eh, may tiyanggi na mga mito sa ano, may mga pamalay mo na to sa piyak. Dito na sila, ka taner. Katupad nila balay ang iya lola nga si Marina. Nagaplano siya nga ipakakas-ani ang ilang flat screen TV nga na-mount sa ilang dingding para mahapos in kaso kinahanglan niya mag-evacuate. Inulan doon, pakuha ko tanya kasi di ba siya lang ang anak lang mo. Pag ulan na inutan. Hindi na piyo na to ako ba? Pag ulan yung bakal. Pakuha ko tanya, kung gusto mag-ano yan, makuha blaw. Basi wala ka di chalig diyaw sa basi magtiphag. Ay, hindi na gani, abi na mo, wala mo na da. Santo Anay, sa nabukid sila nga bahin sa patag nag-aistar pero ginpahalin sila didto matapos may 12 ka mga soldado nga napatay sa ambush, 30 na katuig ang nagligad. 30 naman sila katuig nga nagapuyo diri sa may Banglid. Subong, hindi naman tiniruhay ang ilang ginakakulbaan kundi landslide. Mga duha na kuno ka semana nga wala untat ang pag-ulan. Nakapoy na sila sa kakulba, hinali matibag ang duta. Gani, ginapa sa Diyos siya na lang ang tanan. Hindi, wala naman ako kaya panamdong, ginoo na nakabalo. Ginapa sa Diyos na lang. Oo. Kaya naman kamahimo kung maling ulan mo. Pero nagulualigmat sila in kaso may landslide. Nakahanda man sila anuman nga oras nga mag-evacuate. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Wala utat ang pagbulok sa ulan dala sa low pressure area kag shear line
Kamo naman ang naduso sa mga local government units sa Negros Occidental nga magkansela sa klase na lakip na ang Bacolod City. Gipalipot man ang oras ng trabaho sa mga government offices. Ilakip ang Bacolod City, may 29 tanan ka mga banwa kang syudad ang nagkansela sang klase. Sa mga eskwelahan, may pila ka mga kabataan nga ginsugat sang ilang mga ginikanan kasunod sang declaration sang suspension of classes. May pila man ka mga LGU nga nagpalipot sang ilang trabaho bangod sang malain nga panahon. Nalakip ini sa Silay City nga tubtub lamang 2:30 sang hapon. Ang provincial government nga tubtub lamang sa alas 4 sang hapon. Las 10 kay na ang low pressure area ang na-estimate 575 kilometers east sang Surigao City, Surigao del Norte. Madubo ang tsansa nga mag-develop sa tropical depression sa masunod nga 24 oras. Ang LPA kag Shearline ang nagadala sa mahinay tubtub kasarangan nga pag-ulan. Kag kun kaisa, mabunog ka pag-ulan sa pila ka bahin sang probinsya. Ginpaidalom naman sa blue alert level ang mga disaster team sa probinsya. Sunod sa kay Zephyr Kailian, ang pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division, saturated na ang duta dala sa pila ka mga adlaw nga pag-ulan. Ginabisuhan ang tanan nga mag-ulo-aligma at ilabi na ang mga yara sa nanubuan nga bahin nga magbantay sa posibleng nga pagbaha kag mag-andam naman sa mahimo pag-landslide. Nakita naman natin nga intermittent ang atong pag-ulan, light to moderate at times heavy. So again, pag-ulo-aligmat no sa aton nga mga pumuluyo. And again, may mga kung may mga rivers, lakes no, may ara kita mga waterways no, we must check no sa aton nga mga DRM offices to ensure sa aton nga early warning no. Kag makita naton nga nang magsaka na ang mga low-lying areas no, is encouraged to have a preemptive evacuation. Sa Good Vibes, kontrobersyal nga esplanade nga ginhimo nga halayan, himuuna nga playground kag lugar para sa mga vendors. May report si Romeo Subaldo. Alin sa mga baral sa esplanade nga ginhimo nga halayan, mga baral nga amat-amat nagakamising, bala sa ginakuha kag ginabaligya, kag balay sa idalom sang Taytay. Plano karon sa lokal nga panguluan sa Bacolod City nga himuon ang esplanade nga playground, park, kag lugar kung sa diin pwede makaprasta ng mga vendors nga sama-sami nagatuhaw sa likod sa Bacolod City Government Center. Ginsiling ni Mayor Abby Benitez nga napalapot na ni Councilor Jason Villarosa sa iya ang kahimtangan sa esplanade nga dapat kuntani tourist attraction. Ginaduso ni Villarosa nga temporaryo ini nga ipasara. Sunod sa alkalde, ginaplansya na nila ang mga plano para diri. What we want is to develop ang area to have more playground, more parks, more para ang mga ibang mga gabaligyan mga vendors, maputangan na sila sa daw ilagid nga lugar. Ang area, anatungan sang area kad gindonate sa Bacolod City kag sa piyak nga side, private property. Pero sunod sa alkalde, may inisyal na nga pag-istoryahanay sa tunga nila sa tag-iya sa duta kag verbally nag-okay mo na tag-iya nga ibaligya ini sa syudad. So we are negotiating with the owner. If verbally she said yes, I think it's just a matter of commercial terms. Wala no agreean namon so that we can create a bigger space for people to roam around. Nanging kontrobersyal ang esplanade matapos nga makuhaan sa video kag ginhimo na lamang ini nga halayan sang mga nilabahan. Bob, kung mahuman gid man ko matigayon gid man, so at least may ang lugar para sa vendors, may playground, may park na para sa tanan. siguro minsan tang may mga kabataan, may nanay, ginamayara man sila nga pwede katuan kag babaklan. Doon mo na gina sa ako lang ya. Kag kinabo na sa namin kakalanaan ba na Barb? Sa likod ng GC, kag sila eventually masaylo. Kagabay ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse nga eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.